Nagdililipon sa Iloilo City ang 3,000 tubtob 4,000 ka mga delegado para sa 12th Philippine Association of State Universities and Colleges o Pasok National Culture and Arts Festival. Ini ang gin-host sa West Visayas State University. Nag-uumpisa mga aktibidad sa Abril 6 kag magalawig tubtob sa Abril 12. Ang tema sa bunga tuig nakasentro sa pagsaulog, pagpasidungog sa aton panublion, kultura kag mga bahandi. Pila sa mayor nga aktibidad amo ang paindis-indis sa pagsaot, musika, teatro, literary arts kag ang Mr. and Miss Pasok 2026 pageant. Sa interview sa Bomb Radio kay Dr. Joselito Villaruz, iagin pahayag nga ang numero sang delegado nga nagpadulong sa Iloilo City ang mas manubo sa orihinal nga numero nga ginabanta nga 5,000. Suno kay Villaruz nga mong president sa West Visayas State University, ginbuhinan ang delegasyon bangod sa ginapangatubang subong nga krisis sa pungsod. Pahayag niya sa pagkamatuod, ginkonsiderar nila nga kanselahon kung tani ang pasok apang ilan na realisar nga mas mabudlayan sila bangod kalabanan sa mga delegates na kabakal na sang tickets sang nagligad pa nga tuig. Gindugang naman ni Villaruz nga kalabanan sa mga venue sa mga event ang sasulod gid sang West Visayas State University campus apang mayara lang sa pila ka events nga patigayunon sa University of the Philippines o kon UPV Auditorium. Festival dances, we have choral, we have declamation, poetry, we have vocal solo, may drama, may radio drama contest gani. Of course, the dances, piano, musical instruments. It is a contest between and among the regions in the country. So 18 regions now are competing. But the highlight is the Mr. and Miss NCAF 2026, which will be conducted tomorrow night at the Cultural Center. Si Dr. Joselito Villaruz, President sa West Visayas State University.